The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan sang inyo regular anchorman, Aksyon Marlon Hinobia. Kung naman Aksyon Artay Hupon, welcome na diri sa Miyerkules nga presentation sa Aksyon Firing Line program. Action Firing Line. Yari na kita sa Oktobre 5 nga pagpangalagad o kun primero nauna kita nga Miyerkules sa ikanapulo nga bulan. Liwat kita nga magapangalagad sa inyo tubtob sa takna nga alas 9 karon nga gabi. Action Firing Line. Kumusta ka mo masuki namon nga matag palamati hindi lamang sa kahanginan o kung sa on-air kundi pati na sa matag palamati ka mga viewers naton via online. Welcome to the show. Aksyon Artay Hupon checking in. Ang aton magka-aksyon by the way nga iya sa online nagatutok ka. Pwede gid ka mo magkapartisipar, magkapakigbahin sa aton nga pagpangalagad paagi sa pag-share kag pag-like sa aton Facebook Live. No, nami gid kun ara kamo nga nagaparticipate makapadala sang inyo sini nga mga mensahe pero mas the best kung inyo ma-share kag ma-like ka. Action Firing Line. At least madamo pagid kita sa malabutan, no? Madamo pagid kita sa maserbisyuhan karon iyang gabi. Action Firing Line. Sa aton nga magka-aksyon ha, hindi ka mo magkalipat. Oy mayara na gid lang sang 81 kadlaw ang nabilin kag Pasko na. Action Firing Line. 88 kadlaw man ang nabilin antes sugalawon naton ang pagsulod sang tuig 2023. Action Firing Line. Kabay unta nga nangin maayo o mangin maayo lang ang tuig 2023 ang nagahulat nga kapalaran sa aton para man mangin tayuyon na ang aton sining pag-recover hindi lamang sa ekonomiya kundi sa tagsagid ka pamilya mabatyagan ang ekonomiya sa ibabaw sang lamesa. Action Firing Line. Kabalo ka ti subong do puwerte mo puraot gid gihapon no ang mga presyo sa balaklon nakit-anta sa merkado, grabe ang pag-increase. Sorry to use the term nga grabe ha, pero actually, pertigin man, no, ang mga increases sa mga presyo sa gihapon sa merkado kung ikaw ang nagapangumpra. Action Firing Line. Kung ikaw yung nagabisita sa mga merkado, amo na gani, hindi ka mo magkakibot kung magkaon, magbakal ka mo sa mga ginabaligya, o sa mga karinderya, magkalanaan nga gagmay, makita nyo gid nga may adjustment sa kadamuon sang ginaserve sa aton kabalo ka kunano, tialin sa panakot, pagkadto sa mga sa presyo sang karne, ang padayon nga nagataas. Action Firing Line. Panakot amo man, way ka choice, way ka mahimo, kung ikaw naganegosyo, alangan man nga maluto kay mo, way it panakot. Action Firing Line. Pero antes ang tanan, antes ang pila ka mga nagapanguna naton pambukas ng mga informasyon karon naggabi. Unahon taning pagtsekyar sa lakat sang panahon. DYEZ Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Let's have Aksyon Gani Republika gikan sa PDMPD. Aksyon Gani, may gabi please kamin. Mayong gabi, Action Art, mayong gabi sa aton mga listeners. Sari lakat sa aton timpo sining gabi. Miyerkules kita karon, Oktobre 5, 2022, no? Ang sign of o kung kondisyon naton sa kapungsuran sa aton timpo, maning Intertropical Convergence Zone, kung ITCC, sa Palawan, diri sa aton sa Kabisayan, kag Mindanao. Ang idulot din magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan, sa pagtanago, particular sa Mindanao kag Eastern Visayas, no?
Ang Metro Manila naman kag sa iban nga bahin sa aton sa pungsuran naupod kita diri sa Western Visayas, Negros Occidental. Nagpabilin nga may pag-uum-guom ang aton kahawaan hasta nga magalumon ang aton kalangitan. Generally fair weather. May dala lang ta naligwin nga mapagulan o kon pag panaguob nga tuga naman ni sa ITCC ginaupdan sang localized thunderstorms. Karon ang aton kabugusan sang aton pungsod na paidalom kita sa mahinay sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin. Magalin sa naaminhan na sidlangan, aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Kag kalmadong aton baybayon, ari kita sa Makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulod-apyas ang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ni siya, 0.6 hasta 2.5 metros ang aton astronomical tide. No? So, ang manilakat sa aton tiempo, aksyonan, hindi ko makuha ang high tide kay guba ang amon internet, no? Ajus! May ginabasa ko ni sa imo, usaran lang ni Gina data sa aton nga mobile. Way ko makuha ang tide times naton, gusto ng sunrise, sunset. Aha. Oh, Pero importante siya nga gabi, makakuan gid ya matunod ang adlaw. Oo, hindi pagtunod, kundi abnormal lakat sa aton tiempo. Bugadi, kag mabutlak naman siya liwat buwas nga adlaw, no? Ano man ang oras na kayo ay mo. Oo, pero at least amo na ang confirm, yeah. Oo. Pero anyway, why kita with the disturbance kana monitor outside the part of Sungan? Ang tropical cyclone threat forecast naton, ang first week is October 3 to October 9. Okay. Rising may matabo sa ginatawag tang PMD, no? Pag-asa monitoring domain, no? Sa aton nga PER. October 3 to October 9. Pagka second week, October 10 to October 16, may serye sang low vortex pressure area tuga ini sang ITCC. Pero according sa pag-asa, most unlikely, hindi siya makadevelop into tropical storm o kon bagyo. Ay, salamat. Sa October 10 to 16 na siya, sa second week. Bao timing gin nga ang pagbukas sa mong kwanda, nga daw tawayang tiyempo sa panaad. Pero sini nga bulan sa October, ang mga forecast, masunod sina ang mga forecast, amo na balantayan taksungan. Oo. Kahit ambal sang mismo sang with the State Bureau nga pag-asa, may ara pa mga bagyo nga mahimo magasulod sa Pilipinas mo? Oo, may ara. Aha. So kabay pa, no, nga mangin talunsay na nga matawain tiyempo ta, kabalo ka naman nga kung maulanon, mabagyohon ang tiyempo, tamakon mong halit nga gintuga, to sang although Luzon to yung area ang ginbakbakan ni Gido. Oo. May mga rescuer. September daw duhabla sa 4. Yung October may 2 hasta sa 3 ka bagyo, no? Aha. So, way pa naton matapos-tapos kaumpisa lang taton sa October, no? Dason ang November ta may isa o 2 ka bagyo, ang December isa man hasta 2 ka bagyo, pagka January, February, March may ara nga wala o kung isa ka bagyo, no? February mo man sa March mo man, no? Aha. Ang gina-expect nga transition period sa ganing na action gan? Ang transition naton kundi ang umpisa sa aton nga southwest monsoon o kung maulanon nga tiempo is June. To last sa bulan sang September, no? Sa second half sang September to October, nag-transition na siya. Easterlies, no? So halin kita sa southwest monsoon, nag-transition easterlies. Pagka November na, may sudden shift na siya. Sang aton nga direksyon sang hangin, amo na sa northeast o kon habagat. Habagat? Amihan. Amihan na. Northeast monsoon na siya. No, okay. So amo na siya. While ang kasami naton is November, December, no? November, December, hindi pa natama katugnaw ang tugnaw sa aton mabatyagan sa Christmas season ari January, February. Correct. Pagka March, no, April, kag May, amo naman na siyang easterlies, no? So amo naman na siya, mainit na naman March, April, May.
Amo ng Pagkat yun, summer, ang mayara schedule naman sa gid nga ulan. summer season. Onset na siya ang rainy season, no? Di ang mga pari na daw bati naton sa mga kinaandan sa paninidon sa aton mga katigulangan. Ang pari kuno ginasalod ng first drop of May, ginahimo nila bindita. Mutol doon na. Ati iba na iya bisan di man na iya sinalod nga tubig kun ibindisyonan nila yati amo na siya. Mhm. Oo, ginakuha na siya mo do ginablisingan nila tapos ginapangamuyuan nila. Mhm. Oo. So bunga daan ang because of the climate change basi may mga aksido pa na iban nga upod ng ulan. Kita mo nga may mga isda gani kakalamatay lang. First giga pagtupa sa ulan, obserbahan ko na aksyon gan. May mga isda sa suba nga nagkakalamatay mo. Ina siya Basi epekto considerably- niya guro sa tuman nagkainit nga gulpiada may ulan no. considerably makuha na siya attributed o kung dala na sa epekto sa katon climate change no. Aha. So may mga emit abi sang aton nga mga tambutso nga hindi lang carbon dioxide or somewhat mga iban nga chemical nga makahalit. Iban gani kung maulanan ka nagkakapulak ang imong mga buhok, kalbo ka. The juice. Tuod yun man na, no? Mm. Sa subong nga lakat sa aton tiyempo. Aha. So, delikado. Lain man na iyang tipos. Lain pa rin na. Lain pa rin Oo, ang kayong tipos, tipos kakakalbo ka man na mo. Oo, kalbo ka na. Aha. Lain pa rin ang tipos. Hindi na siya weather-related ya, Aha. nga kaso. Gani man. Anyway, ti aksyon gan no kabay patani nga ma-maintain ini kag ang sitwasyon ta bisan paginban di malikawan may magsulod nga weather disturbance hopefully hindi na mabaskog nga makahalit sa aton. Oo. Kay naluoy ko to atong mga grupo ta sa rescue bala atong mga nagkalamatay bausos. Kabuhi nilang gintaya aksyon gan mo just to serve and kung tani makasave sa paniyon nila ang masubok na balita sila iya ang kuan sa kaugalingon nila no nagbutang sa isa ka sitwasyon nga sila pa yan nagtaya sa kaugalingon nila nga ang tutuyo tani mag-rescue sa mga nagakinahanglan. Kaya mo Di gina man na siya. subong nga daan hindi kag ayaw gi maghatag kumpiyansa no kay kung kay isa gulpiada blay ning mga pulupugada ho kita mo naman bakulod din ligad gulpiada nagdalom nga ding tubig. Oo, muna. Kay siling mo kung maghatag ang kumpiyansa kay mahambal ka siling mo tiway man bagyo ini guro agi lang ni pero ti lang tawag lang localized thunderstorm kay pagtupa sa ulan purti ka damol Oo. na Muna. So hindi ma-determinar kung localized thunderstorms, hindi ma-determinar ang kadamulon o kung ang volume sang amount of precipitation. Depende kung mayara ang damol kung nipis ang water vapor natin. aha. Sige. Action Gun, salamat gid for the time na ginatag welcome, karon na mayong gabi. Oo, mayong gabi. Action firing line. Aksyon gani Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Di kita magkalipat nga sining nga bulan sang Oktubre kag nabilin sa last quarter of the year may mga bagyo pa nga posible magasulod diri sa pungsod Pilipinas. Hindi ginamalikawan no nga basta gina-forecast sang Weather State Bureau mahimo nga may magsulod pa nga weather disturbance ang aton lang pangamuyoon nga kung hindi kin man balikawan hopefully hindi lang makahalalit. Action firing line. Kaya nakita tanaban ang epekto niya especially sa Luzon area. No matapos nga nagbalbal tong bagyo si Carding, may mga nagkalamatay ang damage sa mga pananom minilyon to binilyon ka pesos including the infrastructure projects. Tiding kakita sina gingastuhan sa minilyon ka pesos ang gobyerno agod nga makayo ang mga infrastructure project sa isa lang kapag igo sang bagyo malain nga tiempo kalabalda kalawasak mga taytay tanan nga mga or halos madamo nga maging patukod sang gobyerno nga proyekto ang apektado. Action firing line. Amo na nga siling ko dapat gid bisan siguro sa pagpatukod no sa mga proyekto dapat i-consider gid ang epekto sang climate change. Kung sa una mag-ubra ka taytay
Yang kabakuron niya preparado para sa signal 3, 4 nga mga bagyo. Subong dapat i-improve bagid. Kikita nyo may mga signal number 5 nga bagyo nga nagaigo di sa aton sa Pilipinas. Firing line. Sang gamay ko sa una madumduman ko magbalita nga signal number 3 do ginakulbaan ka na. Kay puwerti na naya kabaskog. Tiyamakon mo sang ulihin may mga pag-upgrade na himo na signal number 4. Ang latest may ara pa gani sang signal number 5. Firing line. Grabe ya subong no amo na ang epekto sang ginatawag naton nga climate change sa lakat sang panahunta no nga puwerte ang halit nga pwede dalon in kaso mayara sa mabaskog nga mga bagyo nga nagasulod diri sa pungsod Pilipinas. Firing line. Tay pangamuyo gida isa ini ang pagpangamuyo pasalamat kita nga ting Pilipinas ang komposisyon sini o kon ang aton sitwasyon balang topographic naton sa Pilipinas kuan saya island do mga isla ang Pilipinas kon diri sa aton sa Negros ang Bacolod mayara kita sang nagadepensa si Haring Bulkan nga in kaso ginman dira maglabay kay Haring Bulkan sa kanlaon bla no maglabay dira ang bagyo pagkaigo niya sa mataas nga bahin or portion sa bulkan nagakawasag ginaamo na nga bisan atong Typhoon Haiyan ang sing una makahalalit gid nga nag-igo nga si Yolanda bisan diri sa aton ang Bacolod proper waay lubos nga mahalitan. Firing line. Man kun waay ni mga matag-as nga mga bukid nga nagalipod sa aton hinali man maglabay nga mga baskog nga mga bagyo ati sa gamal ginatuno kon igo gid kita no ang epekto sigurado nga mas worst katulad dito natabo sa Leyte no kita niyo to ang bagyo sing una nga si Yolanda nga kadamo gid sang mga nagkalamatay. Firing line. Pati tong radio station namon iya sa Tacloban susway kasalbar ang worst kay ti pati teknisyan namon to ara pa on duty that time sinulod ang transmitter kag announcers booth sang perti kada dalagko nga pagragasa sang tubig baha ti kundi disgrasya. Firing line. Amo na no perti kada mo damo gidto sang nahalitan sa kay bagyo nga Yolanda. Hopefully hindi na kuntani masulit ining mga insidente kag epekto sang mabaskog nga bagyo. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Firing line. Alas 7:12 na Aksyon Radio Philippine Standard Time nanong pilag kamadalag ko nga balita. Ngaton na tutukan karon nga gabi. Oy, ngunuhon ko lang di galiho ang balita dira sa syudad sa Kabankalan. Mayara na subong sang ginapahamtang o napili ang alkalde sa syudad sang Kabankalan after sa tong irrevocable resignation nga ginasumiter sang city administrator nga si Attorney Reynaldo Lulan Novero no Jr. ti ang natabo na bakante ato nga posisyon. Ang latest nga balita nga may ara na sang napili o ginpahamtang ang alkalde no sa syudad sang Kabankalan nga mo ang magapungko bilang acting city administrator. Firing line. Sa post iya sang Kabankalan LGU kag ni Mayor Benji Miranda ang ginpili niya nga karon temporaryo o kun acting nga magapungko bilang acting city administrator amo ang Acting Assistant City Planning and Development Coordinator sa Kabankalan, no? Gin-appoint sini si Engineer Randy Siason, no? Siya ang magapungko ka magatalos kay Attorney Reynaldo Lula Novero Jr. nga sa madumduman nag-resign sa pwesto. Firing line. Te magalawig ini ang iya sining appointment sa sulod sang isa ka tuig tubtob Oktubre 4 kay subong ning adlaw mong ginpirmahan
So ang 1 year, isa ka tuig ang pagpungko bilang acting city administrator will last until October 4 of 2023. Meaning kahapon ini siya ginpermahan sang alkalde sa Kabankalan. Action firing line. Ano pagid ang mga balita, no? Ngaton natutukan karon nga gabi. Ariho, iunahon ko ni balakay, although nga ti atong agma, nagligad pa man to natabo dito Sunday ato siya nga schedule. Ti subong Wednesday na pero may ginpagwa karon nga report ang amlig tubig kag subong man ang grupo sa Power Watch ang ila sinigin pagwa nga achievement report. Ano? Do ginag-consider nga kadalagan nga nahimo sang amlig tubig kag subong man sang Power Watch nga grupo. Parti ini sa Sineco nga isyo. Action firing line. Ti pabatian taman karon ng Board of Directors sang Sineco na naman ang ila response ni. Action firing line. Kay iti importante basta when you talk about kuryente, about tubig, inaiakwan gid makonsider naton nga people's issue. No? Ina siya nga balita basta magistorya ka party kuryente kag party tubig, among ang gina kurinot sa agtang sang publiko kapin pagid kung may increases ka nga ginaatubang. Action firing line. Kay ang increases sa balayran magaresulta man sang krisis sa bulsa. Tiling ka makakuha sila karon may increases sa balayran mo pero ang income mo permanente man gihapon. Action firing line. Una na nga aton talakayon karon nga gabi kag by the way, dali lagi kay former councilor Wilson John Gamboa, ariho halos tanan kuno nga ma-LGU sa probinsya, makigbahin gid sa maskara sa panaad, perting preparasyon nila kuno perti na da subong. Action firing line. Samtang bitaw diri sa Bacolod Traffic Authority Office, padayon na ginagkumpiskar ang driver's license sa mga erring driver matapos ang pagkonsulta sa City Legal Office. Action firing line. Samtang Councilor Villarusa ginaduso nga madeklarar si Kevin Tan bilang adopted son sang Bacolod. Action firing line. Nabubusan ng madetalye sinatutukan diri sa Action Firing Line Program diri kita sa PEDSA 5 sa bulan sang Oktobre. Online sa firing line. Kinaunahon ko lang ni kay na sa aton nga linya si former councilor Wilson John Gamboa Jr. No, party ini sa may gin-submit sila, may gin-post sila actually achievement report. Ti gusto ko ni hibaluon man. No? Kag ano mga achievement kinahimo kag napatigayon sang grupo sa amlig tubig kag Power Watch. Let's have Councilor or former Councilor Wilson John Gamboa Jr. Hello sir, kumusta ka na may gabi? Mayong gabi, Sir Art, no? Mayong gabi kag sa tanan-tanan yung nagapamati, mayong gabi. Aha. Can you tell us ano ining mga achievement kinatigayon ninyo during the AGMA diri sa Bacolod sa Sineco? Okay, kami ang grupo sang Amlig Kuryente kag sang Power Watch upod sang mga pila ka mga cause-oriented groups nag-attend gid kami sang AGMM sang Sineco. Contrary abi nga ti may ban wala gid ni isa ka opisyalis sang syudad. O kung sang kaingod naton man nga mga syudad ang nag-attend sang among nga agma. Dali lang councilor, I stand corrected na amlig kuryente kay namuno ko gina amlig tubig. Amlig kuryente kag Power Watch. Yes sir. Yes sir, proceed. Ang grupo. Aha. Now ginlangawan ang among nga agma. Ginpalibot ni nilaya early pre-attendance registration. Kag ang ginbalandrayan nila mo ini ang raffle. But wala iyan nila ginbaligya ang issue subong that hounds the Sineco. Ining parte sa pagsaka sang kuryente, ang pagpatay sindi sang aton kuryente. Kundi ang ilaya nga ginbulante nila ya palibot sa mga purok kag barangay amoy ni ang raffle. So isa ina banwa kag Sir Art nga gin-take up ko sa ila kang nagligad nga Domingo nga sa sinibla nga palawbuton nga agma dapat mag-coordinar gid kita
sa pila ka mga line agencies dalang daang NIA, DOE, CDA, Cooperative Development Authority, Social Exchange Commission, ining PhilRica, iniblang Philippine Rural Electrification Cooperative, Federation sa mga local cooperatives. Ini tanan-tanan dapat sugod na kampanya para hibalo ng aton nga mga konsumidor sa mga bintaha sa mga disbintaha kung ayhan padayon kita nga magapabilin sa NIA, register na kita sa CDA. Amo bala na iya kuntani ang himuo nila, hindi iya nga ibaligya nila kag ibulante nila iya ang raffle. Kundi mas mapuslan sang tao nga ipaintindihon kita sang sini nga issue subong sang kuryente. Okay. Anyway, ginlangawan to kay wala man nagalalaten. Amon lang to grupo gani nga makita kalabanan. Kay pati yung mga realista sa sagwa sang among nga convention area ginpasulod na lang to nila siguro kay wala man sa may makaon sang ilang nga pamahaw nga ginpreparar. Subong kayo sir Art. Now, anyway, isa to kangkat ko sa ila sa Sineco. Siguray nyo na kampanya kay by next year matawag na kita sa ginatawag naton referendum. Dapat i-convert na imin naton into a CDA. Tag ang hambal Sir Arta, isa ka accomplishment nito namon ngay tungod na tugid dito nagpamati ang bisita mo si NIA Administrator Emmanuel Wanesa. Okay. Now, anong hambal niya? Titigin tagaan amon sila sa amon niya nga posisyon mo nga i-convert na imin naton sang ginatawag naton matudtuod nga kooperatiba nga kitaya matudtuod man nga nagapanag-iya sang sini nga kooperatiba. Sa subong wala mo paper lang na iya, papel lang na iya siling nila kuno nga member consumer owner kita. Pero sa klangka nga sigulanon pribado niya sa subong until and unless nga magparehistro kita sa CDA. Na anong hambalya? Please take note. Kung gusto ni naton siling yan nga magpaidalom kita sa CDA, siling ya kagkaduwaya sulit-suliton, we will remain to be still under the supervision, regulation, sang NIA. Kundi mas maayo, Okay. Sir Art, all the more siling ko nga dapat mag-CDA kita kahit hindi man niya magpabaya sa gihapon sa aton ang NIA. Hitting two birds in one stone. Okay. Kung magpabiling kita sa NIA lang, kundi hindi kita ka-enjoy sang 12% VAT free, hindi kita kasiling nga tag-iya na kita sini sa among nga kooperatiba, hindi kita ya kapili sa aton nga mga opisyalis inada tuig-tuig. Kaya kung badayon kita nga sa dalom sang NIA, ang eleksyon is every 9 terms na year. Ang aton nga mga opisyalis mo, hindi kita kapakakas na sila until they finish their whole 9-year term. Okay. So kung kooperatiba kita ya, pwede kita ya kabaylo o naislang ng mga inutil abing nga mga board of directors. So kundi may diber kita, may ligwa kita sa pagpadalagan sang amo nga kooperatiba. So pintahay na kag ginsubmit na to namon sa iya, received copy ha, ato bilang mga dokumento, authenticated copies sa pila ka mga dokumento nga sang nagligad pa ni namon gin pangabay ang opisina ni Calao during the public hearing, tagi sa sangguniang panglungsod sa dokumento Agosto 18 pa, pusubong wala ni isa ginatag nila sa aton. Now this time, ginbato na sang NIA head mismo. Kag ginsiling ito namon Sir Art nga in the advance hindi kamo magatag sa amon sang within 15 days under Republic Act 6713 siling ko, pwede kamo ya namon ma-cite in contempt. Tinakaintindi to ya kayo kang aton nga administrator. NIA Administrator Wanesa. Kag ginsubmit man ni namon ang amon resolusyon nga paimbestigaran ang Sineco board, especially kay tungod nga pasabton gidyan naton. Ang ginobra ni nila sa aton nga muna kun nga nagkalitsi-litsi kita, amo rason kun nga nagapatay sinding aton kuryente, amo ang rason kun nga tuman kamahal ang aton subong nga ginabayaran nga kuryente. So bali anong matabo sini? Wait and see kamo kung saan o aktuhan ini sang NIA.
Well, anyway, gila naka-inanon ako kay Mr. Tikar, ang aton nga acting general manager. Mhm. Tika balugid siya. Sila nga June, tagaan kamo kutub-tub sa mga amon ng instruction abe nga tagaan gid kutub-tub sa mga papilis nga ara subong sa ila. Mhm. Taga tamat-tamaton ni nila hatag sa aton ang amo nga papeles because they truly understand the Republic Act that nagasiling inada shall comply and respond within 15 days. Mhm. Amo inada siling ko in the spirit of transparency and accountability, obligado sila yang nga maghatag sini sa aton Mhm. sang amo nga mga papeles kiti public documents ini Sir Art, hindi nila matago na sila lang. Okay. You see? So, public interest ang ginahambalan mo. Mhm. So, at least somehow, ang pagtambong sa amo nga agma, damo nga punto nga nakuha ni Namon sa pag-attend. Alas 8:30 pa lang yan sa kagahon, nato na kami to Mr. Winnie Sancho mo. Okay. Nakulat na kami to ya. So, kadako sang nakuha ini Namon sa pag-attend sa amo nga annual General Membership Assembly. Yes. So, just keep us posted. Kung anong man ang mga updates ni sir so that we can inform the members, no? Mga consumers, no? Sa Seneco, para nga at least mabalaan man nila kung ano ang mga latest developments ni Sir John. Yes sir, proactive kita ya sir ha. Basin silingong bala kita nila nga puro lang ni pamantay o batikos, no. We will only require those responsible. You have to make them accountable. Kasi public official sila mo. Okay. But maging proactive kita sa pagduso, sa pagpabalo, kapag inform, sa paibalo abi sa mga konsumidor. Pagduso man nga dapat ara kita sa CDA, pila pa ka mga solusyon na pwede ni namon mahatag. Kaya ginatun-an naman ni namon subong ang mga renewable energy. Okay. So, hindi lang silingkong batikos, kundi, of course, we have to make them accountable. Ustisya ang ginapangabay ni di sang kalabanan naton nga mga utod, tungod sining mahal nga balayran, kagang patay sindi sa atong kurinti. Apang silingko, we need to be proactive. Ano naman ang imonta? I'm happy to note gani nga ang aton nga Mayor, Albi Benitez, nagpatawag sa isa ka Energy Summit. Para tunan kung ano bing solusyon o ibulos naton sa sining mga sinaka ang bilis ang aton tudo, sang aton gatong, sang aton coal, sang pagsaka man sang exchange rate, sang dollar to peso. Ay, nawagtang si former Councilor Wilson June Gamboa Jr. No? Pero standby ka mo kay may reaksyon do dugay man ang taga-Seneco board regarding sining balita. Alas 7:27 na. So, rigid sir na utod? Yes sir. So, amo man lang tong amon nga Okay. manggita na kita sang ginatawag naton alternative locally sourced na kuryente, amo ni mga renewable energy. Now, dapat siguran na nin naton paghambalan kasi daway na ni tsansa silingko nga magnubo pa ang presyo sa aton gasolina kung sa aton gatong. Tungod sining nag-aagi kita sang isa ka mapiot nga kuan naman mo nga isabla ka mapiot nga kung sa diin naton mapaktan nagakatabo hindi subong sa aton palibot. So we have to be self-reliant nga ang aton nga ka kuryente it has to be locally sourced out already. Hindi na kita kinahanglan nga mag-import pa sa gwa. Aha. Sige. Oo. On that note, sir, salamat Sir John sa time ginatag diri sa Action Radio Bacolod. Salamat din Sir Art kay sa tanan-tanan nga nagapamati. Madamo nga salamat. Maayong gabi. The former Councilor June Gamboa Jr. Nauti nag-report sila mo kag sining niya may ara sa mayong balita kay at least nadaho ginila sa niya administrator ang pila ka mag-concern. Gusto ko niya nga ipasabat man sa pila ka ma-opisyal da sa Seneco agod nga mangin patas sa aton presentation. Number 1, ti ang parte sa ginaduso nga pagparehistro na gid sang Seneco sa bahin, no, sang CDA. CDA para nga mangin opisyal na gid nga mangin kooperatiba ang Central Negros Electric Cooperative or Seneco. Why pa siya kasabat yan basi kon
kasabat na siya, okay na na-set ko na siya. Kaya parang at least maplastar na niya, no? Ang inquiry or congressional inquiry ginaduso nila. Tiway man, actually, ang taga Seneco Board and Management, masabat man lang na sila yakon in kaso, ginman mo, kung hinali ginman ipatawag, hinali ginman nga mayara sang matabo nga congressional inquiry, gapir man gani sila sa mga ginapatawag sang council diri sa Bacolod, like for example sa council sa Bacolod nga nagpatawag man sa ila sa mag committee conference, committee hearing, ti okay man nagalaten ban sila, no, mayara man nagrepresent sa ila diri sa board of directors. Pero amo nang ako ya gusto ko ni nga mangin plastado, no, kag gisangalan sa patas sa pagwaragwag, iplastad ta ni pamatian taman ang mga board of directors ta, no, nga nagatrabaho dira sa Seneco, kay ti kon at the end of the day, kung hindi ta mabalansi ini nga sa isang balita, kundi ang publiko ya kita mo siningapon gani may mga burnout, hindi man gani ito iya sa Seneco, no, iya ka NGCP man to gani nga mga problema kung kaisa galing kay dong NGCP na talupangdan ko lately, dok atrasado sila magpabalo sang mga unscheduled power interruption, no? Galing kayang Seneco as cooperative nga siyang nag-distribute sini sa consumers, ang Seneco ya dayon ang balbalon ang Seneco mabalbalan, pero actually ang burnout tugal sa nagproblema nga linya sang NGCP. Authorized sa firing line. Ari sa atong linya isa sa mga board of directors sang Seneco diri sa Bacolod City, naga-cover sang Talisay, Silay, Morsia, Bago. And of course, Bacolod City, we have the board of director Antonio Paniki. Now, si board of director Nonoy Paniki, board may gabi sa imo sa Action Art Live kasumong sa Action Firing Line. Mayong gabi Action Art kag mayong gabi sa tanan nga tagpalamati. Aha, sa nagtawagi ko sa imo, kay actually naghatag sang achievement report si former Councilor John T. Gusto man naton nga makuhaan kamo da sang para mangin patas, no, ang presentation kay siling nga do success ko nung naila na labutan during the agma, kay may mga napalabot silang communication sa taga NEA and so on and so forth. Kagati may mga ginaduso sila nga pagkambyo o kung pagsulod sa CDA sa Seneco, ang mga congressional inquiry and all of the issues. Pero sir, number one, atong mga kung may ginsubmit ginman ang board, yes sir, ready nga mag-atubang kuning kaso ginman may mga matabo, no, sa ulihi. Yes, Action Art. First gusto ko na i-clarify Action Art nga ang akong diri nga paghambal sa mga gabi ang my own personal capacity, no? Yes sir. I am not speaking In behalf of the whole board of the other members of the board. I respect them kung may ilaban sila yung mga opinion, sila nga mga bagay. But personally, no, sa bayan sa hambal nga kung handa kita kay aton ina katungdanan, kung mga tubang kita kung may aga sila nga mga pagpatsigayunon nga mga inquiry. In fact, ang nakiga dito sa sangkunyang panglunsod, patawag kami dito, nagatubang man kita, no? Basta makatubang kita sa isa ka forum nga patas ang pananawan, dalakag ang tanan tagaan oportunidad na makahatag sang ilabahin Action Art. Aha. May mag-comment si former Councilor John, sila nga daw kajutay kung nung saragatin sa agma, sir? Una, Action Art, no? Allow me nga panginbula nga magatag, mag-congratulate sa kay former Councilor John Gamboa sa iyang mga grupo sang ilagin kabig nga kadalagan sang Domingo nga daw, no? Oo. Kadako ng way ko kapasalamat sila pagtapos ang kwan, kay wala pa matapos na yun nilalakat mo. Pero may mga okasyon nga nakaistoryanay kami dito sa sulod. Kagustoy natin sa social media palangat na to sila na luoy ko gani kasi sila yaigar mo, no? So, kung bahin sa gitlangawan, di ka bahin na siguro man sang aton nga ang aton siguro nga pumuluyo ng naguna-una man nga isang kami nga kampanya nga tungkol sa protocol may pandemic, pakita na way patana kalampuas dira
may ginapatigayon kita nga mga health protocol so wala man naton gina-encourage nga magdamo kitang tawo. Ito, no? So, in fact, gina-encourage ta ang online ng participation. Ikaduwa ang tiyempo nga nag-ulan. Gusto na, dako nga bahin to nga tutong ilang grupo, siya na gani nagsiling nga, tani magali lang to sila ya, kung pasulod sila, kaga muna ya kabutanan sa nga itong siniko, kahit ila man akwarta sa konsumidor, tigin pakaon sila kay para hindi man magutuman ng iyang grupo action. Aha. So anyway, ito kung halimbawa wilain ka mo buot kag hindi ka mo to mag pasulod sila, hindi sila kasulod do mo na no. Muna gani ang ako lang nga nadlukan nga basin ko hindi nila balabatuno ng pagkaon na kumayo man kay baton Manila kasi ang tuod din na ang tuod din na gani nagustoryan na kami ni pag may konsilog dyan gamuha, kaya nagreklamo sa nga mga grupo gutom na kulo. Hindi ko simplano mo pa man din sila gipakadto, pero hindi man ko magpati nga magutuman sila kay bantog man nga maluan ka nga klase tawo. So kung daw magutman ka sila, tituluwangan ta nga duwa, baklan ta na tinapay eh. Kasi nga nakabakal na sa kulo tinapay. Ati mo to nga wagi man magutuman, kaging pasulod man ninyo, kaging pakaon. Correct, actionary. Pero sir, sa issue ba lang, number one, kung mag-sulod kita sa CDA, nga sila nga daw ka, kwan gid daw ka favorable for the electric cooperative. Anong stand, personal opinion mo diri sir? Yeah, Action Art, in fact, namin na siya, no, isa inasang madugay na kayo nga ginaulo istorya, no, kagag malawig na ina. In fact, kung ako madumduman, hindi pa ako director dila sa Sineco, though I think the 2019, before the pandemic, there was may agma nga natabo dito sa may Taytong gym. Isa adto ang gindusok tani nga conduction na from nga maang Sineco mapaydalong na sa CDA. Unfortunately, dito daw may mga iba, may mga tao to nga nagani man subong aktibo ko puta kay councilor ka pag may councilor dyan sa gamuha nga mo nagdusungay pagdalong talanganay sa niya. Now, kung sa ba, ako ya personally Action Art, luya ko man na, but before ako sinaya kung kaso mong ganda magsaylo kita sa CDA, tunan tanay sang matulit. Nano ba lang bintaha kang disbintaha sini? Kasi from the frying pan to the fire tanibla, tanawon tanay, no? Kaya, anyway, kung pagagad man na sa kayuhan, pod kami dira, why kuya problema ya, mayo man na ganun sini. Pero isa ang kayo doon nakakatch up ko sa iyang statement, no? Sa imo, sila nga kung sa CDA, kung mapos mag-ilis ang mga ano to, ang time naman, sa lawayon, I think, nga mga direktor, no? Bisan subong sa niya, kapos man mag-ilis, kung sa lawayon kami, kay every 3 years, kung na-elect man kami, normal man na may aga man kami regular election, now, kag sila libre man na nga magtanay sa nilakaw galingon, correct. Depel nga makasarang sila o gusto na nila magsagbisyo. Subo lang galing Action Art, no? Kay may mga eleksyon kami ng mga district nga halos wala kandidato. Tinagalibog ang ulo ko nga hindi mapabuli ko sa ila. Sila da mga membro nga mga interesado nga mag-file na kandidasi. Ang tagali sa ilang mga may ikasarang kaga kinaadman sa pagpadalagan sa Sineco. Subong sir, no kay namuno mo naginman ni. Di nga ba district sa Sineco ang daw wala gid hindi wa gid siyang willing or interesado nga magpapili? Ang Action Art ang bago, why gid kaduwa na namon i-reschedule. In fact, sa Sabado niyo, wala na may nag-file. Kung probably siguro Action Art tungod man sang kabudlay man bisang requirements kag ang qualification kasi budbe kung papili ka bilang director, no? Kadamo sa requirements, probably sana sa hindrance, no? Ang District 1 man, ang Bacolod North, reset man namon, hopefully, base may kandidato nga dayon. Ang Talisay, wala man. So daw, subong duwa, daw wala bakante na
ang bago kag ang Talisay Action Art. Sino ang mga former nga mga board of director ng mga area, sir man? Ang bago Action Art, formerly si Director Robert Abiliana, o galing kay na-elect siya sa Council sang Sudad sang Bago. So, nag-untat siya, tapos pag schedule na sang election, wala kandidato gid, no? Ang Talisay, si former Director Noel Alarcon, na-disqualified, that is why na-bakante. Ay, so kung wala gid, anong matabo si ni sir? Kung wala gid siyang interesado? Ang daw ang pag-intindi ko Action Art kung kaduwa na ma-schedule kag wala gid na may opsyon na ang Seneco whether ma-appoint kami dira sang director. Okay. Kaming from sa sinanga distrito alin sa mga MCO, provided they still possess the same qualifications sa regular nga director. Okay. Yung makuan ina, mabulubudlay. In the event nga wala gid, kung daw mga 7, daw less than 7 months naman lang ang vacancy, it's either ma-appoint na lang among the present board of directors, caretaker sa sinanga district Action Art. Pwede na. Ano halimbawa, ikaw abing i-appoint na nga, dalon mo lang na nga district na, ikaw na lang da ang mag-caretaker, pwede lang na galiya. Yes, Action Art. In fact, okay. Kung sa District 5, natabo na di, kaya daw pila ni katuig na bakante. Ito daw 5 katuig na ako ng District 5. Kaya pagkatapos na ito sa ka-director nga na overage na siya, so hindi na siya qualified, wala agad siyang may na-qualified, din ang caretaker, dito kapila na dibutangan caretaker until such time nga may na-qualify. Ti willing man na guro si board of director paniki kung ikaw to kung halimbawa kinanglanon ang pagserbisyo mo sa iba ng district, di ba? Ati Action Art kung ginapangayo, no, bisan mabulubot tayo gawa, kabalo ka naman sa amigo mo, may kabudlayan kita sa paglakaton ta, pero hindi naman ta siguro mag-atras kung tugyanan kita katungdanan kasi sana sa aton sinumpaan kung ano man gid nga tugyan sa aton kuno ta baton ta Action Art. Kag sa imo ya lugar, sa area mo ya, sa district mo ya, amo nang dumay kontra ka last election. Nagligat last election may kasumpong ako pero nang madinalagon kita sinote ang aton din ng mga membro konsumidor sa District 5 daw kalabanan niya nagsalit sa ato. Anyway, huraton ta sir no kung ano ini kag ato mga claim ni former Councilor John nga daw kadalagaan nila ti kung ano giman ang mangin action sa uli sang niya ti hulaton na lang ninyo sa Senate board guro willing magkamo anytime yung magatubang sniffing case. Action Art no kag sa liwat uliton ko congratulations ket sa ila no kana madinalagon sila. Ginahandom ko gid personally ang ila kadalagaan no. Kasabay ginando man nila ang amon kadalagan sa ngalan sang patas nga pagtan-aw sa mga isyu kabae tagaan man kami nila oportunidad na masabat namon ang mga ginahaboy nila sa amon sa kadamo ng apura ay mga naglibot na nga mga kuno ma-file sila klasot, may petisyon, may nagdabot na sa kay Councilor Calao way patuka tapos sa kay Councilor Calao may ito naman sila sa kay Senator Tolpo, no, kay Presidenta Marcos. No? Ato naman sa kay the administrator. In fact, natanan nga mga bayan, mga dynamics na, no, ng pankos na kung kaming. Tapos din kay namin man lang kay there are areas nga makatrabaho kami kaupod kuning manami, no, kay hindi man tanan nga ginambal sang kasumpong mo, malain mo. Hindi man tanan nga ginambal sang amigo mo, matuod. So, may mga bagay may na-pick up ko sa yan. Pak ang renewable energy, upod kami da. Dan ko na, trabaho kami da. Buligan na kami, pangitaan na kami da, kundi lang mas mayo, mas barato. Ang embedded nga dapat dali lang sa probinsya, tang planta dapat, kung may supplier kita, upod kami dira. Kabay pa, magdamo di ang interesado nga
mag-invest, magpatindog, planta, nga kuhaan ta sang aton nga source ang aton nga gatong, no? Kagan pag ako nga daw hindi naman gini malikawan ng pagsaka manami na issues maturity sa bahay ni former Councilor John Gamboa, kagay he is speaking in behalf sang iyan nga grupo. At least nakita ta, there are things we can agree. Of course, there are other things na daw kay agree pa. At siguro sa matter of time, kag pagdag-discussion, makakuha kami. Now, amo ginang importante tuon no, kung may tempo man lang may venue dra nga makatipon kamo upod sini mga grupo sa mga hapoy sing issue sa inyo, no, matagan oportunidad nga makasugilanon kamo dira as in the name of transparency, base siling ko sa ulihi masettle naman lang mismo within sa inyo dira, sir? Yes, so mo man nga amon akon personally nga dom action art, no. Wala man kuya nag-claim nga may monopoly of knowledge kit kuya nga nangpan ko gid kag naibaluan ng tanan nga bagay. Kinahanglan kita sa gihapon sang padayon ka tayuyon nga paggabay sa aton mga pumuluyo. Ang ilang mga issue sang akong ginalantaw kong kaysa kati base tuod man mo nga nagalapaw na kami bila. Napasuber na kita. So, those are the things nga manami. Encourage ko na yung dialogue, spirit of transparency. Basta magtatahay lang tabala patas kag mag-abyan. Hindi kay kamo lang yang gusto kami ng sala o kung kami na yang gusto kamo sala lang. Amo gina, no, ako gaupod ko na nga sa idea kag sa imo sining logic black ti gusto na. Ang isa ka bagay kung may ara lang kamo tuod pagsugilan nun, hindi gid man hindi gid man matuod na nga sa isa lang kaagi magpariho ang inyong pagpati mo. Normal lang gid na, pero ti mas mayon ni at least bukas kamo. Kaya sa tutuod lang, sir, kabalo ka naman subong pagtaas sa balayran sos nga mga siniko way gina mga board director do kamo lang ginawasusan tudo may banat ka nang ba way gido. Tinunto naman obra siniko pati ka mga board of director dalahig naman nga kung kaisa do pareho bla kaina nga iya gali ka NGCP ang problema. Yes, correct action art o na kami galing ang kamukmukan kay kami ang nawong sang kuryente mo. Balo ka sa either ka sa NGCP ang problema siniko na kay siniko yung kapanukot sa panukot. Sige, anyway, so namin ni kami healthy discussion kita, no? At least ini ang Action Radio Bacolod, we are trying to cater tanan din nga mga issues kapin pag issues ng kuryente so that the public may understand and may know kung ano exactly ang matuod sa likod sini nga maintindihan sang tao kag hindi lang isa ka side balang mabatian, Director. Yes, so Action Art gapasalamat ko, no, sang kay gayunan nga ginatag mo kag pagi sa mo programa I hope mapadabot naton sa aton mga miyembro konsumidor ang bahin man namon, no. Ako hindi kami perfecto, may kakulangan man kami, so kung anong amon kakulangan paibaluan lang kami, handa kami magbaton sang kritisismo as long as constructive ang aton tinutuyo para mapaayo pagid naton ang pagpadalagan sa aton sineko. May mga bagay base nga hindi kita sinugtanay pero kabalo ako kang nagasalig ako nga mas madamo ang bagay nga maka-opdanay kita action. Sige. Nice talking to you, and on that note, salamat gid, Director Panique, for the time. Halong gid permission and God bless. Salamat man Action Art kag mabuhay ka. District 5, Sineco Board of Director, Sir Antonio, no, Panique, Nonoy Panique, no, ang ila Board of Director representing the District 5. At least lang taon taniya, no, at the end of the day, balukati isubong tuod halos kuryente perti ang pag-increase, no, ang sinuktanay. Tiyan mo na galing, ang tutuod sinasubong sitwasyon, hindi lang manitanan nga bangod sa makontratang ginpermahan, sa tutuod lang, isa giman ang ginpermahan nga kontrata, kung nga may mga increases ini, pero take note nga bangod sa mga gira, pagtaas ng fuel, pagtaas ng imported products, ang generation or ang nag-generate some power, nga ginasupply sa aton, obligado man sila manukot, taas, amo na nga,
hindi man pwedeng ang Seneco, siya makulo sini, nga ma-maintain niya lang niya sa nga presyon and then salon niya ang tanan nga pag-increase. No, kaya gani ginapasa malang sa Seneco sa iyang mga consumer. Action firing line. Pero at the end of the day, mas nami ni nga mo ni, healthy discussion para at least at the end of the day, maintindihan sa tao. No? Kung bala nagatrabaho, dira ang mga Seneco board, amo ni nga ginatinguan ta sila, nga mapambal man kag may istorya. No? At least, may nag-represent sa pila ka mga opisyalis dira. Because, ako personally, may mga kuan kita, no? May mga problema kita sa mga balayran, mga increases and all. Ti amo na ang dulot man sining sitwasyon, no? Ang krisis bala, actually hindi naman di sa aton ang Noseco, ang Noneco, nagtaas man to mga balayran nila ho. Action firing line. Kung mayara gid man diferensya, nga makita iya, ako ang akon gani gina-expect kamo ni. Kung may mga naka-insindigid kang nakangop sang matutuon nga isyu sa Seneco, kung may nakitaan nga may diferensya ini nga mga opisyal, hindi lang gani pagdalon sa isyu eh. Translate it into case o kung hindi gani, himuan sang tikang and maghimo sang legal action kung kinanglanon. O inamang na siling nga klasot, okay, duso na. O total kung may ebidensya da, at least babalaan ta kung may ara na sang madala na sa proper venue. Actually, pag linalisay, sinita nang kita apektado, pero hindi na madala ka ma-resolve sa pagsugilan nunay, paagi man di sa Action Radio, bay, sa amon. Ti pamatian tang piyak side, nga side, pamatian tang piyak nga side man, pambalonta. Hindi makita makambal di nga sala si former Councilor John, sala man si Nunoy Paniki, si Board of Director Paniki. Kay number one, bisan ako personally, admit ko yan, hindi ko yan masyado gid hakos ang isyo sang kuryente. Hindi kita ka-intindi on the technical matters. Tamo, mga ginakapin ba kung mabati ka sa presentation? No? Parte kuryente, libog ulo mo. It would take time nga maintindihan mo ni, kag maka-explicar sa imo, ang mga resource person, kag maintindihan mo gid ang isyo. Action firing line. Mula gani, kung may mga maalam dira ang mga engineers, kapin pag electrical engineers nga nakita niyo dira kung ano nga may mga diferensya, bulig ka mo da. No, nga matadlong ini kung may ara gid man mga dapat liyok nga himuon kay na pasalamatan gid sa mga tao sa aton kapin pakon may pagnubo sa balayran sa kuryente. Subong may ara na gani mga taong way na masyado gagamit mga appliances mo. Kay perti ang pag timbuok sa balayran. Action firing line. Muna, no, kung may mga kitaan nga makontrata nga daw hindi mayong ginsudlan, himuan tikangi kung paano na sila mapasabat sa hindi gusto nga kontratang ginsudlan nila. Daw mo nabla. Kaya hindi na madala sa debate. Believe you me, hindi na madala sa lalisay. No? Kung may ara sa mga himuon nga proseso or legal action, munang pinaka-the best para at the end of the day, masettle ini nga problema sa proper venue or forum. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ang balitang ito, pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad.
Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mangulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, mandisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa mutar sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Amo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos, man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa oo, ano. nagpadala siyang Ito wala man message. siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gid man ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian niyo kung nadala kami o kung wise nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basi ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, anto na do medyo emotional ka kay abal mo gapangulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, mandisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kag ginagamit ko siya, wala sa nakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay isang bigado na, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ko. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo get back underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo ilang tao nga mabulig sa inyo.
Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. It's time to smile again. Can you feel that? The energy's rising. Voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. It's time to smile. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. But it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik you home, hey, balik you home, hey, balik you home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade
is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhig, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban, yung mga bata man niya mas need na, pero kamo nang blessed ka mo, kami amo ka mo na hinahatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kaya ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra. Ko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga Ma'am Muna kay Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng mga buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatiner sa mga lata,
Goma, kagiban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitlugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. Traffic enforcer to Antoniro, ti Ario. Ang balita di sa Bacolod ni Axondale, parti man ni traffic enforcer, pero hindi niya tinirway, dinakpanay niya, no? Inang may violation ka ba? Ang imo driver's license pwede gapon maka-confiscate kuno ang bitaw ho. Action firing line. Ang mga traffic enforcers, especially siguro ining mga konbla, ining mga ginhatagan man sang LTO, accreditation, deputation, no, amo ni sila guro ang sige pwede makapanakop. Aber kag iban pagin nga balita ha. Si Frin Bataries, pirdi siya, no? Medyo may edad na ginman eh. Lain na ginman ang imo siningatan pagtansyar. Kag reflexes mo eh, sampang mo. Plus pangati, matamok may diferensya na lain nagawa ang dalagan sang bulamano kag pagkuan mo sang tako eh, di ba? Action firing line. Pero diri kita alay sa detalye na sang balita, Bacolod City Hall. Action Radio City Hall report. Nga ma-report, let's have Action Dale Salazar. Action Dale, may ngapi please kamin. Action Art, nagpangayo pa sang legal opinion ang DILG diri sa Masyalad sa Bacolod sa DILG Regional Office 6, no, angot ini sa ginpagwa damlaglang nga memorandum circular ni DILG Secretary Abalos angot sa pagpahanumdoma sa mga local government unit kaang mga LTO lamang mga deputized agents nila amo ang mayara sang poder o authority na mag-issue or magkuha or mag-confiscate sang driver's license ng mga iring drivers o kung may mga violations sa dalanon action RK. Even si Mama Dayag ang head diri sang DILG sa Bacolod City doon mayara kuno sang confusion Action Art sa ginpapanaog nga memorandum circular ilabi na nga mayara sang existing nga ordinansa ang Bacolod LGU nga ti mayara sang poder no ang traffic enforcers nga mag-confiscate sa mga driver's license ning mga driver nga mayara sang violation na ginehemplo diri ni Mama Daya gati bisan didto gani sa may syudad sa Iloilo mayara man to sila sang existing nga ordinansa man Action Art nga tingala ditong traffic enforcer ang counterpart sang bitaw diri didto pwede man no mayara man sang authority nga magkuha man sang driver's license. Rason nga hambal mamadayag nga ti ang bitaw wala man yung nagparal sang legal opinion diri sa may syudad bisan sila nagapangayo man no sang advice gikan sa Regional Office 6 kuno no ang matabo diri sa may syudad sa Bacolod Action Art. Sa karon naman ning ginahulata sang DILG Bacolod ang panugyan kag dugang nga klarifikasyon nga patmahatahaga sang DILG Region 6. Pamatian naton si Mama Maria Joy Maridet Madayag ang pamuno sang DILG diri sa may syudad sa Bacolod. Dira ano po na namon diri sa region. Kasi ito may confusion lahat. Gani man, pero wala pa ko may nabatan communication, ma'am. Ang MC lang.
Pero ipa-clarify sa amon sa regional office. Medyo mahinay-hinay lang ang amon nga legal officer subong. Okay, ang bitaw, ma'am daw, sige, implementation nila yung confiscation dyan kung may violation. Oo. Ang man na sa Iloilo gani, may ordinance man sila nga pwede nila deputize ang mga traffic enforcers. Oo. So, na. Pero ang bitaw, din ma'am, nag-asin nyo opinion or... Wala. Okay. Wala. Hindi siminit. Kulang man ang MC sa city. So, wala pa reply ang region sa inyong inquiry? Wala pa. Action Art dapat yan si Ma'am Madayag, no, ang DILG director dito sa mga syudad sang Bacolod. Sabay naman sang bitaw, actually after nga nag-watch social media, ini memorandum circular sang DILG, wala pa gid Action Art may nabaton, no, ang office ni Bitaw Head Police Major Junji Liba, harap lang official gid nga kopya alin sa may DILG national. Pero nag-consult diri si Major Liba kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Pinho Jr. kay ti nagpangamon siya sang advice kung bala ano ang matabo since may mga existing ordinansa ang syudad sang Bacolod. According diri kay Major Liba, gin-confirm siya ni Attorney Ting ngati so far ang city wala man may nakabaton sang opisyal nga komunikasyon action gikan sa DILG kay Sophia kung may ragid man sa mga issuances sa mga mga mando, mga memorandum circular dapat malabay ini siya sa office ni Mayor Abby Benitez pero so far wala pa man na. So din-explain din ni Major Liba nga ila sa gihapon ginasunod ang City Ordinance 790 kag diri na sa Action Art may authority ang traffic enforcers nga magkuha sang driver's license sang mga violators. Pero sangin pa man kontaton si Major Liba kung wala may mga commotion na nga natabo since nga tikon ikaw motorista kag nag-violate ikaw sa dalanon. Kung ipakita mong memorandum circular kay DILG, pwede lang na bala. Kung may mga commotion man nga nagluntad since nga nag-go sa social media. Pero kung Major Liba, so far, daw wala pa man Action Art sang mga circumstansya o kung insidente nga mayroon sang paglalisay ang sining ginpapanaog nga memorandum circular. Dapat sini masettle gid kag makuan ini mapatch up ini nga confusion kay take note action dahil sa uli kon ang driver kag kuan bla traffic enforcer tuod maggali na lisay na kun nilay na nga istorya ya. Iya Action Art. Kaya dumal matablang tarak na naglabay dila sa Maydalan Rizal tubangan sang San Sebastian Cathedral. Daw amo gitong adlaw Action Art kagwa ang memorandum circular sang DILG sa Facebook. And then pagposto natin nga mayroon sang confiscation sang driver's license. Kada mo sa mga netizens ang nagakomento nga hindi na dapat supposed to be matabo since mayroon na sang MC or memorandum circular from the LG na mga LTO bid lamang kag ila sila mga deputized agents ang may power nga magkuha sang driver's license. Dati sa bayan diri sang bitaw temo na Major Liba so far wala sa sang communication nga nabaton kag nag-consult man siya sa City Legal Officer sang syudad sa Bacolod. So sige ni ang ila sini nga implementation sang City Ordinance 790 daw ari diring provision iti manabla ang mga traffic enforcers may otoridad nga mag-confiscate sang driver's license. Sa pamatay nato ng dugang explanation kag pahayaga ni Police Major Junji Liba ang pamuno sang bitaw. Bani subong nga continue pagid kita gyapon sa confiscation considering may ara kaming City Ordinance 790 an ordinance authorizing our local enforcers to confiscate driver's license of erring drivers. So for sure wala man ka mo mga commotion nga katabo once may na-confiscate ka mo kag ma-reason out laplasoy nga may memorandum at ngayon. Wala man kay ang memorandum actually nga nag-circulate ara lang sa social media. Wala pa sa amon officially nagabot. Wait, supposedly, siyempre mabot sa una sa local executive kay Mayor and then si Mayor madirect sa aton. Pero in so far as sa kay Mayor, wala pa man sa may directive na to refrain sa confiscation except instead yun daw nagkuha kita sa legal advice from our city legal. Ako na-stand na mo na one the meantime wala kami official COMO na na-receive, it will continue to confiscate. Pwede may opinion ka mo from City Legal Office, nagpangako mo advice? Yes, may ara kami.
before pag-receive na sa information, na po naging tawagan, naging personally nag-meeting ko kay City Legal, and then, ano mo nang-advise? Action Art na batian si Bitaw Head Police Major Junji Liba sa sideline siya sa dancing traffic enforcement competition. Tingala ko may music ka Tutoy Bibo. Okay na nga. Oo, may mga 8-8. 8-8. Okay. Tingala ko ba siya may music naman? Hindi sila yan nag-interview kanay sa karaoke bar? O, kilid-kilid to kay nasang BS sa Kinadrive kag Lacson. So, during the time, may ara gali isang contest kay na, no? Yes, sa Moto Action Art, no? Actually, 20, ito di ba ka-contestant? Bagay, ang ga-interview nga taga-Action Radio, kag si Sir Liba, ngayon mo magtutoy Bibo, Ay, tala, Papang to ya, si Papang Nixon to ya, yung ka-21 nga contestant. Si? Papang Nixon. Ay, overqualified na siya, hindi na siya pwede. Overqualified. Wala may mabato siya. Ay, hindi na siya pwede. Masiling ng taga-Bitaw. Ha? Si Action Nixon din ako surrender bandira uyat siyang flag nga puti na yun Siya pa. Sa pictos pa lang sa balikawang ni Action Nixon. Why na sila iya? Coach na sa subong Siya na subong ka-coach ng mga traffic enforcers nga nag-compete. Sa saot lang. Pero sa traffic instruction daw why siya coach guro. Saot lang niya guro. Okay. So naman action art ang tingog to ni Bitaw Head Police Major Junji Liba ang tining memorandum circular sang DILG. Sa regular session kaina sa Sangguniang Panglungsod, may isang proposed resolution si Councilor Jason Villarosa kaya ginaduso niya nga i-deklarar si Kevin L. Tan na bilang adopted sana sa siyudad sa Bacolod Action Art o galing wala ini na aprobahan na ang iya sining resolution kundi gin-defer ini ginpaiway ang pagpa-approve kasulong ngiti may pila dili ka mga konsehal nga nag-question kung bala may ara sa mga official communication from City Mayor kami Aldi Benitez nga i-deklarar or nagapangabay na kung may mo makapasal sa resolution nga i-deklara si Kevin Tan bilang adopted sana sang siyudad sang Bacolod. So according kay Councilor Jason Villarosa, daw nga wala siyang official communication pero verbally action art ginambalan siya ni Mayor Aldi Benitez nga makaproduce sang sining resolution. Rason nga nag-author siya kag ginpasulod kaina sila sining regular session pero wala lang maaprubahan kundi defer kay hulaton una niya ining formal na sabat or letter or communication from Mayor Albi nga nagapangabay nga i-declare si Kevin Tan bilang adopted son sang siyudad sa Bacolod. Si Kevin Tan Action RT amo na siya subong ang nagasurvey nga sa businessman, investor kag CEO kag vice chair sang Alliance Global Incorporated nati amo ni yaka Megaworld Corporation iban ring nga mga businesses kag damo nga mga ginapanagyahan nga mga propiedad ang sa Megaworld sa Upper East. Ay, ano to siya? Dula siya balikan ta siya si Action dahil Salazar ang inyong ginapamatian ko gani si Charles galito yan Charles Tan to yan ang to nami magkantabla Action dahil ang nami magkanta to yan ang taga Bacolod si Charles galito yan Charles Kevin Tan to yan Charles Kevin Tan abi ko ni ginawmiutaran kong litrato mo nga siguro hindi man ni si Charles Taga Bacolod man siya nga nag-compete man sa mga national nga level sa singing competition like tawag ng pangalan. Pero si Kevin Tan Action Art isa na siya ka Chinese Filipino businessman, investor nga nag-participate sa real estate, liquor kag fast food industry. Pamatan nato na si Councilor Jason Villarosa ang nagadaso nga deklara si Kevin Tan bilang adopted son sang siyudad sa Bacolod. As per kay Councilor Tadi, before natin take up ang correspondence nga regarding sa adopting kay Mr. Kevin Tan as one of the adopted sons dito sa Bacolod City, he requested nga if may ara daw request or letter coming from the office of the city mayor nga nag-request si mayor nga to produce such a resolution. Pareha sa ginambal ko naghambal si mayor pero verbally lang. So that is why gin-clarify ko man kay Vice Mayor Elcid Familiaran nga if ever
needed, we will also request, no, we will request from the office of the mayor sang letter, formal letter to para at least no may ara kita copy kagang SP mera man sang copy. So mo sige no, mas masulat gid sa sang official letter niya para sa SP gid siya. Yes, si mayor so gin-differ lang anay namon for appropriate action. So hopefully na next week before the session next week makapasa si mayor para at least ma-take up na natin. Art si Councilor Jason Villarosa ang chairman. Si Kevintan, ano gan iliwat ni CEO kag ano gan ini? Iyan siya ka-alliance ang Mega World Election Art, no? Real estate nga mga negosyo and then liquor kag fast food industry. Aha. Ikaw hindi ka naman kinahanglan nga adapted siyan kay ti makulod nun ka man niya mo. Correct. Ha? Correct. Tinya hindi. Ang gwa siya na ko adapted siya na siya kag ikaw inanak sa mga taga Bacolod, magutod ka mo. Oo, ang maganit niya kung mag-adapted san siya kag si Manny Pacquiao adapted san man ti maguto. Hindi. Actually damo na nga mga adapted san diri sa syudad like si nga kanta ang Christmas ano di ba? si Tanon bala si Jose Marichan. Jose Marichan galit. Chan hindi di siya tan. Ang tandi is Kano. Tito Kano, tanya mo na yung ang tandi. Hindi ba tan pag ilo mo nang pinapanomdom ko. Yala ko may nagkanta sa Christmas tan ba? Chan galit Chan. Makabati na si Ilonggo bala na si Juan, Jose Marichan. Gana Action Art.